Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ako na to numero barikoson. Hoy, Buklan! Kung imo to, nga wala ka magdaog. Hindi kuya kinanglan ang kwarta, no? Yak! Hindi sa bukol mo eh. Amo man sa barikos mo eh! Buklan, Buklan, Buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Ika, ginapatawag kita ni Kap? Uy, ha? Nga aman, nga tawgon kita ni Kap. Kay Baluka, may kaso nga dapat nga husayon si Kap. Kag nagakinanglan siya sang mga tao nga mo makahusgar sang insakto. Uy, nga kita ang iya nga ginpili. Kay man kita iya, amo mga tao nga wala sang malisya. Mga maayo kita nga tao. Kay man wala kita record sa barangay. Gani makadto kita dito sa barangay hall. Uy, hala. Ari man diri si Choy Tagoy ho, kag si Mari Albina. Wala. Ari matuod sila oh. Maano sila diri man? Uy, Ika. Kuna po? Ma-judge man ka mo sa kaso nga gusto sayo ni Kap? O nung Tagoy? Uy, nang Albina, ari ka man? Ay, hoo, kulapo. Ari man ka mo? Ay, kung tani, hindi kuya mag-judge diri. Kinatakan, kuya. Ugaling kinagapamilit si Kap mo. Kani, napilitan na lang ako nga magkanto diri. Para bala nga makahatag man sa akong opinyon, parte sa kaso nga gusto ipahusay ni Kap. Kuya, kulapo? Wala kay kuya sang gusto ang magkanto diri? Man may kaladtuan tani akuya mo? Kag milyonaryo iya? Apang tungod nga concerned citizen ako, napilitan ako magkanto dre. Oh. Hoy, maayo kay ari na kamo. Oo, Kap. Ari na kami Ay kamo nga apat. Among akon ginpili nga maghusgar kung anong akon dapat nga buhaton sa kaso nga ini. Nakahibalo ko nga medyo masaligan ko kamo sa inyo opinion eh. At magkasalig kasi na ka pa. Pero ang ako lang yung opinion Hindi lang yung iya sa iban.
Kuya Kap, masaligan mong opinyon ko. Ambot lang sa opinyon sang iban nga pulos palpak, ah. Kagkap, ang mga tao nga makawat, kagbutigon, hindi dapat buhaton nga judge sa bisan diin kag ano nga kaso. Anay kabla daw sa may ginapabati-batian ka barikusonaw? Uy, basta gani may pilas, mahapdian gid buklan, no? Barikuson mo da eh. Buklan mo da eh! Albina, tagoy. Ang aton unahon, amoy ang aton nga kaso nga sulolbaron. Gani nga ginpatawag ko kamo para nga makabulig kamo sa paghukom kung anong nagakadapat nga buhaton. Oy, Samson! Pasudla na gani dire si Agnes! O, Kap! Ano na siya, Kap, oh? Mayo. Abi Samson, ihambal ang parte sa kaso ni Agnes. Ate Okap, ah. Ladies and gentlemen, amo ini si Agnes. Balo ni siya. Kag isa kadlaw, nakita ko siya nga naghilo sang iya mga ido. Yani ginaway ko siya kay ti cruelty to the animals na iya. Aba. Husto. Husto kagid batuod, Samson. Gani, Kap, ginpunggan ko si Agnes. Pero nagapamilit gid siya kay wala ko kuno labot kay ti iya man to kuno ido. Ti naghambal ko nga kinanglan nga dalon ko siya sa barangay sa iya nga kaso. Para nga makahibalo siya kung bala may rason siya o kung wala sa pagpatay sang iya ido. Anay kabala, Kap. Nga, wala ko yung rason nga magpatay sa akon, ido. Kay akon man gani ina ido. Sana siningnan ni Samson, Agnes. Sana ang buhaton mo tungod that is cruelty to the animals. Correct! Pero Kap, gusto ko nga patyon ang akon, ido. Kay te, gusto niya ako nga patyon. Oh, kag sano ka nakahibalo nga gusto ka niya nga patyon? Ano, gusto ka ba niya nga kadtonhaw? Ay, kadamo na nga bisis, Kap. Kung kaisa, naabdan ko siya nga nagalingling sa akon kung nagapaligo ako. Kag hindi lang ina, ginatulok man niya ako halin sa tiil hasta sa ulo. Isa gani ka, bes. Nabugtawan ko siya nga. Ginadilapan niya ako, Kap. Sa diin ka niya ginadilapan? Sa tiil, Kap. Do pareho bala nga pagkaon ako nga tilawan niya? Kagkap, kada palapit ko sa iya, dayon niya. Kag hindi lang inakap, dayon niya higda kang magbika. Ay, perdigunis nga ido. Bastos! Ma? Kag amo na, Kap, nga gusto ko nga patsyon ang akon ido. Madali lang, Agnes. Pasi nagabuang ang imo ido.
Ay, hindi siya Albina, ah. Ibayo man siya sa iban nga mga tao. Ote, ano sa pagbanta nyo, ha? Dapat ba nga patyo ng ido ni Agnes o kun hindi? Sa banta, Kuya Kap, kinahanglan pagid naton nga panilaga ng ido ni Agnes. Ikaw iya tagoy. Sa banta ko, Kap, kinanglan niya patyo ng ido ni Agnes. Gaga, nga nakasiling kasi na buklan? Tungod tama katag nga ang ido ni Agnes may malaing nga tuyo sa iya. Kag nga nakasiling kasi na buklan? Ara naman. Tungod gani sa panaysayo ni Agnes, ngang ido may malaing nga tuyo sa iya, barikoson, hindi ka kaintindi? Kulang pa na ang ebidensya para patyo ng ido ni Agnes buklan. Kag ano bang ebidensya mo? Kung magbata si Agnes ng ido? Burti na sa nakatag nga ebidensya nga ginadilapan sa ido si Agnes. Kag pagkatapos na dilapan ka na kag lawayan, kanon ka na niya sina. Bastos! Same to you. Hindi, Kap. Hindi ko yan magpasugot. Kulang pang ebidensya. Agod patyo ng ido ni Agnes. Anay ka. Ano pang pamatuod nga mahatag mo sa amon, Agnes? Amo pagid ni Kapay. Kadangurob niya. Dayon katindog sang iya. Ikog. Di daw. Oh. Kag puwerte ka pula Agnes ay. Oo? Yose barikoson? So therefore, I conclude, kinanglan patyon ang ido ni Agnes. Patyon siya sa labing madali nga panahon. Hindi. Hindi mahimo. Kinahanglan mahibala ng dugang nga pamatuod. Nga ga oposisyon nga barikoson ha? Kag nga, may pamatuod ka buklan? Judge ako barikoson. Amo man ako buklan. Barikoson mo dahi. Buklan mo da eh. Barikoson. Buklan. Alvin Tagoy, mas maayo pa siguro nga mag-recess anay kita para sa sina, magkapaminsar kita sa maayo. Sige, marises anay kita, balito nga sa oras. Pagbalik naton, ang mga paghatag naton sang pamatuod. Tagoy, Oh, nga Samson? ang imo pamatod patyon ang ido ni Agnes ha. Amo gyud man niyang gusto ko. Kag hindi iya si barikoson. Ikaw ya kulapo, Ambot sini Samson ha? patyon na lang ang ido ni Agnes. Tinga amo gyud na iyang gusto mo ha? Ihawon tang ido kag ipang sumsuman. Oh. Maigin patigayo na to nga tuba si Murat. Sumsuman na lang kulang. Aba. Yan ihambala na lang si Mariika nga maupod sa inyo ni Tagoy para nga magdaog kamo sa buto. Man tatlo kamo kag isa lang si Albina nga oposisyon kundi daog ang pamatod nga patyon ang ido ni Agnes.
Gusto si Samson Kulapo? Kinanglan mapatay ang ido ni Agnes? Ate, kung namo malang gali na, ngagin punggan mo pa nga patsyon ni Agnes ang iya ido Samson aw? Hiluan niya bing ido. Hindi na naton mapuslan kiti. Basi pati kita mahiluan man. Gusto no? Ote ano? Okay na Choy Tagoy, pare Kulapo, nga patsyon tang ido ni Agnes. Hamak mo nga pertik tambok sa to. Kanamit ipanumsuman. Oh. Boom! Mga wala konsensya! Mga berdugo sang ido! Naano ka, Alvina? Nga doon sa akig kahaw? Ay, huling. Akigin ako. Kay man, napierdi ako. Isa lang ako ang nag-oposisyon mo. Nga hindi pagpatyo ng ido. Pero tatlo sila, kundi pierdi ako. Mali mo kung may ginasundan ato nga nagbinastos. Kung hindi ako magsala, si Buklan gid, man bastos man to mo. Kabay pangamortohon ka mo sang kalag sang ido. Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ang ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. #1. #1 ang Bumbo Radio. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko.
Oo, sobra-sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok.
Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail.
Sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ahang ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Pangwarta ang tuyo ni Pastor Marapara. Gani, hold up kag pagbato sa otoridad ang gintudlo niya kanay Benji kag Mario. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Migo Mario, malaka kita sa banwa. Mangita kita sang kalingawan dito. Ano nga kalingawan man? Babae kag sugal. Masugal kita dito Madamo to sang kwarta nga ginahatag sa ato ni pastor tag sang may maambusan kita nga mga kaway ta. Ate ala. Kanami lang sa naton kabuhi diri no. Pagusto lang kita kung nanong aton buhaton. Makapagusto kita. Nagapangamuyo ako adlaw kagabi. Nga kuntani, mapauli na diri si Benji. Apang wala gid siya makabalik. Oh, Diyos ko. Sa diin kita nagkulang. Mabuot siya nga bata. Wala siya nagauntat sa pagpangamuyo. Apang hinali lang, nagbago siya. Nagupod siya sa pastor nga ato. Apang hasta subong, wala gid sila makabalik diri. Dala ang mga bata nga ginkuha nila. Oh, Benji, anak ko. Nga nagasubong kasi na. Nga aman. Berto, anong sining sa mga pulis? Amo man gihapon. Wala sang masugid ang mga pulis. Kundi sila nga bahin sang Mindanao gindala. Kakun nga nga nadula sang hinaling mga kabataan. Malapit sila sa 15 kabilog. Kag ang mga ginikanan sa mga kabataan, nagabuluang na sa pagpangita sang ila anak. Pareho man sa aton. Hindi ako makatulog sa pagpaminsar kung ano nang natabo sa iya. Kung bala, patay na siya o kung buhi pa. Lorita, malakat ako. Malakat ka? Sa diin ka makadto? Sa Mindanao. Ano? Ano nga sa Mindanao? Amoy ng siling ni Wenceslao. Nabatian niya ang ginhambal sang pastor nga ato. Nga masaylo sila sa Mindanao. Masaylo sila tungod maayo kuno didto. Wala sang mahilabot sa ila. Kay mandiri, nagaduha-duha ng mga pulis sa ila. Kag gusto ang ginbuhat nila. Kung dire sila, ayhan, nadakpa na si Mario kag si Benji. Husto ka, Berto. Basta hungol sila nga nag-upod sa pastor nga ato. Agud hindi sila badakpan sa mga pulis. May kilala ako sa Mindanao. Ang akon kumpare nga taga-diriman sang una. Si Parisito. Nagatrabaho siya dito sa Mindanao. Dako ang iya kita dito sa iya ginaobrahan. Kag madugay na siya dito. Makikita ako sa iya. Ayhan, may masugid siya sa akon parte kay Benji. Pero Berto, may mabulig ayan sa aton ang kumpare mo nga ina. Madugay na siya dito. Kag mahimo nga may mabatian siya nga kung ano nga may kahilabtanan sa aton nadula nga anak. Kag ano ang buhaton mo? Kung may makatudlo sa imo kung ato dito matuon si Benji. Dalon ko siya pauli. Ha? Basi kung ano ang buhaton niya sa imo? Kasang ari pa sa diri.
Hindi natin siya madisiplina. Basta dalon ko siya pauli. Nakaibalo ako nga nagtalang lang siya. Halin sang bata pa siya. Gintudloan naton siya sang husto. Kag hindi ako magpati nga malimtanan niya ato. Bisan paano, may nabilin pa nga maayo sa iya kaisipan. Ugaling, nagsala lang siya sang iya pagpati. Kag kinahanglan nga makahangop siya sina. Mapahangop ko siya kung magakita ay kami. Oh, sige. Buhatay na. Sugot ako nga pangitaon mo siya. Ibaligya akong aton baboy para maipliti ka. Kag kung anong matabo, magpadala ka sa sudat sa akon, Berto, ha? Kay pahibalon ko ang iba naton nga mga anak. Kinahanglan, magbulig man sila sa pagpangita sa manghud nila nga nagtalang sa banas. Paresito! Uy! Pariberto! Halo! Ay, ti, kamusta? Bawala gid ako maghuna-huna nga makalapos ka diri pare. O ti, kamusta magali si Marilurita? Ay, maayo man pre Ay, ti nga ang ari ka man pare. May kinahanglan ka bala sa akon? Oo pre, may kinahanglan ako sa imo. Ay, kamusta galing inyo pagpuyo diri? Maayo man? Wala man sang gamo? May ara man. Pero may mga army man nga ginpamutang diri Kag maayo man kay kinapangampinan Manila mga pumuluyo diri. Pero pre, nanong kinahanglan mo? Base ko makabulig man ko sa imo? Nagkita ay si Berto kag ang iya kumpare nga si Sito dito sa Mindanao, kag insugiran sang iya tuyo sa pagkadto dito. Sa pagpadayon ko pagid. Ginapangita kong akon anak Paresito. Si Benji bala? Wala mo pa siya makita kay man madugay na kamo nga nakahalin dito sa aton nadula ining anak ko. Nag-upod siya sa isa ka pastor. Kaga wala labot sa iya, may nag-ulupod pagid nga mga teenager man. Kag suno sa balita dire dire kuno sila nakalusot sa Mindanao. Do sa kulto ining ginapanguluhan sang pastor nga ini mo. Nagatudlo parte sa Dios. Apang nagatudlo man siya sa paggamit sang illegal nga droga. Kag ang pagtudlo ko nga ina, hindi sala. Bangod nga na tao kita nga may matarong sa paghimo sang tanan nga gusto naton. Bangod nga na tao kita nga may kinamatarong sa tanan nga butang. Ang mga ginikanan wala sang rason nga magsaway sa ila mga anak. Kag pabayaan na lang ini sila nga kung anong ila gusto nga buhaton. Apang may isa ka kulto nga nagtuhaw sa amon barangay. Ang pastor amo si Pastor Marapara. Kag madamo siya sa mga lamharon nga napang-recruit. Kag amo ining iya ginatudlo. Kag dira nagsugod ang pagbag-o sang batasan sang akon anak. Hindi na siya masaway. Sang ulihe, nadula ang pastor. Kag wala na ang kulto. Igo namon mahibalan, nagsaylo na kuno diri sa Mindanao. Kag amoy na pre ang rason kung nga ang ari ako diri. Siling ko, basi bala kung mabuligan mo ako nga makita ang akon anak diri haw. Dalong ko siya pauli kung makita ko pre. Ay, do wala man ako sa may nabatian nga kulto nga amo sila ginapanudlo Pariberto pero sige lang babati-bati ako. Ay, anay ka. May nadumduman gali ako nga nasiling sang akon boss. May ginambusan ko no nga salakyan ng mga army. Kag 5 ang kalamatay sa mga army.
Kag sa maayo nga palad, manakaluwas man kuno. Kag suno pagin sa report, agin abusan ko ng mga army, mga lamharon pa man, mga kabataan. Ha? Di na matabo, pre. Di na matabo. Dito sa may barangay Litsugas na kag ina malapit ina dira sa mga army. Kag malapit man sa bahin sang madamok gid bala nga mga rebelde. Ay, galing. Pre, malibot-libot alay ako diri sa inyo. At ihuo pa Riberto Pero buwas, updon ko dayon ikaw dito sa barangay Litsugas. Kibasi kung makita naton ditong imo anak. Ati ho, pre. Abi mo, ginadalian ko nga daan nga makita siya eh. Pero buwas, may tsansa na ako nga makalakat-lakat kita. Ati sige Makadto kita sa barangay Litsugas, pre Oo, pre Makadto kita dito Gali sa mga tao din. Adlaw-adlaw galing ila tinda. Ay, makanto ako dira. Tanawon ko kan anong ila nga baligya. Bah, may masugata ako nga mga tao. May pika ang mga botko. Kag nagapanigarilyo pa. Ang iya buhok, ginahigtan pa sang guma. Bah, to si Benji man ina. O Diyos ko. Anak ko bala ina? Siya gid bala ina? Bugnohon ko siya. Benji, anak, ikaw gid bala ina? Sino? Ba? Tay? Ikaw? Bay, anak ko! Salamat kay nakita ko ikaw. Nakita ko gid man ikaw. Anong ginabuhat mo diri? Nga ari ka di? Ginpangita ko ikaw, anak. Kag salamat kay nakita ko ikaw. Dako ka nagali. Kag kataas sa imo. Ginapangita mo ako, siling mo? Oo, anak. Ginapangita ko ikaw. Kay nagahulat si nanay mo sa imo pagpauli. Mag-upod ka sa akong pauli ito. Nga maupod ko si imo, tay. Kay ay ari diri ang akong kabuhi. Kag ano nga sahi isang kabuhi? Abi sugiri ako. Tay, ang tanan niya gusto namon nga buhaton diri mahimo namon. May freedom kami diri Wala si nagalaygay diri sa amon niya. Kag dason bastante pa kami sa kwarta diri. Kag nagabulig kami agud magtaway ang aton pungsod. Panginmatyan namon na sila tay. Ano? Oo, tay. Ginambusan namon ang malain nga mga tao. Gani bugto li og pato Kuna mo. Kamong ginsiling ni Paresito nga mga kabataan nga nagpang-ambo sa mga salakyan kag nagpang-hold up sa mga pasahero? Uti, anong malaing dira? Anong malaing dira, tay? Kag wala sila yung makadakob sa amon, tay. Bangod na kay balo kami iya nga hustong ginabuhat namon. Ginpatay ninyo ni Mario ang maestra nga si Opra. Kag wanted kamo dito. Ginapangita kamo sa mga pulis. Kani magpauli ka na, anak. Hindi ka nila masulod sa prisuhan. Bangod minor di edad ka pa. Mag-upod ka sa akon to. Pauli na lang to, tay. Babae na lang ko diri. Kaya ga-enjoy pa ko di Amo niyang gusto ko nga kabuhi. Inang may freedom ako. Mag-upod ka na lang sa akon to ay. Sige na. Sige na to ay. Inasilingan ka nga hindi ako mag-upod, bro. Amay mo ako, Benji. Kag buhaton kong tanan, agod nga madala ko ikaw pauli. Dalon mo ko pauli? Kag dason bakulon mo ako? Ikaw karon ang bakulon ko. Benji?
sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton patuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry.
Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugham. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa aking hatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahil sa nagligad, ginopdan ako ni William. Nagkadto kami sa balay ni Mrs. Serrano nga kaupod sang iloy ni Max sadto sa farm. Sa pagpatayan ko pagid. Ailey, ari na kita sa balay ni Ami Serrano. Dali, masulod kita sa apartment nga ina. Daan na ina pero medyo dako-dako man. Napaabot na niya kita. Kay man, ginkawagan ko na siya eh. Dali na. Oo, dali ka. Magbahay nga nagwa, Siya siguro, ina. Ba? Hello? Ikaw si Ellie? Oo. Ako si Ellie. Kag siya si William. Dali ka mo. Magsulod ka mo. Magbungkuanay ka mo. Salamat gid, Mrs. Serrano. Wala sang anuman. Sige na. Sugura na naton. Sino ang una nga mapahimalan? Ako na lang. Mrs. Serrano? Sa ano ka langin manughimalad? Ginpanubli ko ini sa akon lola. Kag sugod sadto, amo na ini ang akon kabuhian. Kahibalo ka mo, 3 ang akon mga bata. Kag sari-sari sang amay. Ang primero, napatay siya sa aksidente. Ang ikaduha naman, adik. Kag ang ikatatlo, napatay sa balatian. Ining akon panghimalan, amo lang nga nagabuhi sa akon kag sa akon mga anak. Kag nakabuli gid ini sa akon sang dako. Gani, sa akon pagpanghimalan, madamo ako sang nanginabyan. Mga doktora, judge, kag pati mga manggaranon nga mga tawo. Ay hoo gali. Ikaw anay ang unahon ko sa paghimalad. Sino ngalan mo? Ako si William. Abi ang palad mo. Aryo.
Uy, maayo ang palad mo. May nakita ako nga kwarta nga maabot sa imo. Wow. May bulsa ka sa palad. Ang buot silingon, nagapakadto ka sa pagkamanggaranon. Pero, maghalong ka sa mga babayi, ha? May nakita ako nga babayi, nga amo ang madala sa imo sa dako nga problema. Ano nga problema ina, Mrs. Serrano? Paghigugma. May nagpanuktok sa imo kasing-kasing. Apang, ara na ina sa imo. Kung padayunon mo o kung hindi. Basta maghalong ka lang sa mga babayi. Parehas ang kaupod ko, Mrs. Serrano? Oh, kagwapa sa imo, Inday. Daw isa ikaw kaengkantada. Ako? Pwede mo man bala nga matanaw ang palad ko? Ikaw ang matuod nga manggaranon. May bulsa man ako sa palad? Pero, ikaw, hindi ka ba kahibalo mag-uyat sang kwarta? Kag sa pila ka adlaw, mabugtawan mo na lang nga wala ka na sang kwarta. Saan mo nahibalaan ni na Mrs. Serrano? Nakita ko ang kurit sa palad mo. Kag nabatsyagan ko. May nakita ako nga eroplano. Kung tanawon ko ining palad mo, may makita ako nga eroplano. Kag may dagat man. Ha? Ang akon iloy, napatay sa airplane crash. Sa dagat nagtupa ang eroplano. Kag wala na namon ma-recover ang bangkay. Amo gali? Kag ginapangita mo pa siya hasta karon? Sa banta ko, nagapadayon kapag ihapon sa pagpangita. Wala na gid man. Apang may ginapangita pa ako subong. Amoy na akon nga ari kami. Kag kun matuod nga maayo ka nga manugpakot, matudlo mo bala sa akon kun sinong nagkawat sa akon painting? Kag kun diin na ina subong? Abi ang imo isa kakamot. Nakita ko ang painting mo. Apa, hindi mo magustuhan ang nakita ko. Madamo sang nagapakuno-kuno sa imo sa palibot. Kag ara sa imo, iloy ang sabat. Ano? Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nagkadto kami sa manugpakot nga si Mrs. Serrano. Kag nagpamangkot ako sa iya
kung sinong nagkawat sang akong painting, kag kundi ina inisubong. Nakibot ako sang iya sabat, kag suno sa iya, ara sa akon iloy ang sabat sang problema ko. Sa pagpatayin ko pagit? Maghalong ka. Tungod, nakakita ako sang dugo. Kag hindi lang ini basta dugo. Madamo nga pagkadugo. Sinong nagkuha? Wala ako makahibalo. Dugo ang nakita ko. Ano naman ang bahin kay Trining? Si Trining? Wala na ako sang balita sa luka-luka nga ato. Wala kami nagahang panay sina. Kahambog. Sosyal sa talon. Ano? Sosyal sa talon. Kundi hambog. Hindi pareho sa imo, Ellie. Kwan, sinong lalaki nga kaupod mo sa picture? Siya si Gerard Barredo. Ginatawag mo man siya kay Jerry? May kilala ko nga Jerry Barredo. Second husband sang friend namon nga si Gwen. Gwen? Si Gwen? Bay, kilala mo siya? Nakaupod namon siya sa kulto. Pero, madali lang. Luyag lang niya nga updan si Jerry. Bangod, nangin magnobyo sila sadto. Apang, ginagaw ni Trining. Kag naghilibion nga nagapauli si Gwen. Second husband ina ni Gwen. Kag subong, balo na si Tita Gwen. Napatay si Tito Jerry. Ay sus Mariosep. Patay na gali si Jerry? Anong ging kamatsa niya? Allergy ko no. Pau, kadimalas. Mrs. Serrano, salamat sa imo paghatag sang tion sa amon ha. Sige, malakad na kami. Salamat man sa imo, Ellie. Ikamusta mo na lang ako kay Gwen. Sigurado nga madumduman pa niya ako. Oo. Buhaton ko ina. Maghalong ka. Nalibutan ka sang dugo. Ang napatay nga bana ni Tita Gwen, amo ang amay ni Max. Anong but silingon sina? Ano ang kaangtanan sina sa akong painting? Kag sa amay ni Max? Kag kilala ni Trining si Gwen. Nakibalo-bala si Gwen nga may anak ang yabana kag si Trining? Pamangkuton ko siya. Hindi, anay. Paano kung si Gwen ang nagpapatay kay Max? Hindi siya dapat makaibalo sini nga may nahibalan ka. Pero, imposible nga buhaton ina ni Tita Gwen. Himal-imo. May insurance si Jerry. Base si Max ang beneficiary sini. Kag base si Max ang magapanubli sang tanan nga property. Pareho sa pelikula sa TV? Mahimo man nina sa tunay nga kabuhi. Ang punto ko diri, kinahanglan niya maghalong ka. Ang siling sa manugpakot nga ato, hindi ka magsalig sa kay bisan sino. Nalibutan ako sang dugo. Base ang ginapaminsar niya. Among natabo kay Max. Madamo sang dugo nga nagbasa sa akong panapton sadto. Siguro, apang kung sino nagpapatay kay Max, hindi ba siya magduwa-duwa? Yapat yun ka. William, ginapahog mo pala ako? Kinanglan buhaton ko ina, Ellie, para maghalong ka. Anong buhaton ko?
Magpanilag ka lang, anay. Maghulag ka sang normal. Maghulag ka lang sang normal kung kahambal mo na si Gwen. Nagapati ka nga si Tita Gwen. Among sa likod sinitanan. Pwede, gid. Apang sigurado ako nga siya ang lead naton. Hindi mo ako paupdan? Maupod ako? Oo. Kaupod ka din, di bala? Basi kung makilala ako. Ano ba lang nga rason, ina? Hindi kita dapat nga mag-upod, Permi. Ang problema na lang nga ining paligba naton. Hindi na lang naton pagdugangan. Okay, may punto ka. Sige ha, ako na lang mapauli. Nelly? Nelly? I miss you. Saliin ka bala maghalin? Ay, oo, gali. Nagpakikita sa akon ang insurance investigator. Kag nakahibalo na siya. Madamo ka kuno sang utang. Ano? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas at takna alas 4 sa hapon, mga kabombo. Yari anay ho, antes kita dulong sa inyo sa mga dalalagko nga mga balita sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Yari anay ang pag-award nato sa isa sa mga winners naton sa aton sining 1-2 Panalo Promo Part 20 ara sa aton Studio B si Bombo Gracelyn Lubaton together with our winner Bombo Gracelyn. Come in! Yes, Bombo Just Live kita diri sa Studio B. Kagkaupod natin subong ang aton nga winner, no? Bombo Just, gahata kita sa ang kalipayan, kag nalipay man nato sa nga winner, kag kita nalipay man para sa ila. So, Bombo Just, ari si Ma'am Gina Ritero, no? Taga Barangay Damgo, sa Banwasang EB Magalona, Bombo Just. Ang Damgo nagtuod na gid. So, Bombo Jazz, ari na ang premyo sa tupad tayo. Tagtan na kay Ma'am Gina Ritero. Okay, ma'am? Ay, oo, nadumduman ko kay lawag ko na ang yasining ngalan kay ina mo. Sa kapon lamang? Oo. Para na sa... Oo. But before tagali tagong Bombo Jazz na ang premyo, pangmusta tayo si Ma'am Gina. Ma'am, kamusta? Inang mayuman kay nagdaog. Nagdaog sang 500 kag puno-puno nga balde sang grocery. First time mo ni kung dugay ka naman gintra, ma'am? Dugay na ko gintra pero bag-ulang ko kadaog. Wow, kanami, no? Pamasko sa bulan sang Desyembre, no? Diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radyo. So, ma'am, anong pangapuyan ta? Iga himo ko homemade nga siomay. Wow. Kag chorizo kag tosino. Ano ang bestseller? Tanan bestseller. Ako namin Bombo Jazz, duma-order ko kay ma'am sa sining Christmas. Bombo Jazz. So, ari, iatag na natin nga premyo, no? Iyan na nang imo mga kamot. Ready ka na? Ready na. Dapat with energy kita? Okay. Una nga hata! 100.
Ikaduha nga hatag. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Kakang ikalima. 500. Anuhan ta ang 500 pesos nga cash, ma'am? Idugang bakal entries kay basi magdaog ta sa grand draw sang 1 million. Wow, baka naami, no? Diyos ka pangama na nga daan. Ari pag no, ang baldes, ang orokan nga puno sang groceries. Di 650 pesos ni ang worth sang grocery. Di ano ma'am, bata ma'am? Madamo, nga salamat sa tanan nga nag-sponsor sang 1-2 panalo kag sa tanan nga staff sang Bombo Radio. Madamo, nga salamat. Okay, Merry Christmas, ma'am. Happy New Year. Happy New Year na Bombo Jasiya. Okay, Mike Strota, basta radyo. Bombo! Number 1 ang Bombo Radio. Okay, Mama Jazz. Amo to si Ma'am Gina Ritiro nag-daog sang 500 pesos na cash kag isa ka balde nga puno sang groceries, no? Diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Mama Jazz, balik na sa imo sa studio. Ini si Bombo Grace Luwaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Congratulations sa aton sining nga winner. Ba gusto niya gid nga magmangin milyonaryo man, no? Sa aton sining nagailapit nga grand draw this coming December 25, 2021. So padala na kamo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of becoming a millionaire. Sa aton sining nga promo 1-2 Panalo Part 20.